Dahil marami dito sa Bacolod, sa Iloilo, ang mga nasakata galing sa Mantika. Tama rin. Basta bata. Ang maraming salamat sa mga kumariwalag. Kaya po pagtitingnan ninyo, ako lumaki sa Tondo, pinanganak sa Tondo, nag-aral sa Tondo, nagtrabaho sa Tondo bilang sidecar boy, bilang basurero, at nag-discovery artista sa inyo. Ito rin ako nagsimula ang lingkod sa bayan. 24 years! 24 years na ako sa public service. Sihar, Vice Mayor, ako sa Mayor. Napumos na ang pasarimuan ko. Pero masaya ako na magbabago ng buhay ng isang tao o ng isang pamilya. Kanina, narinig mo si Joker. Mga kapatid. Kapatid. Kanina, narinig mo si Joker. Pamahay. Saan ka nakakita? Squatter. Nakakondo din mo muna. Posible? Pag-iisip mo. Pero pag gusto, maraming gayaw. O yung sinabi ni Joker Season. At natutuwa ko na I'm proud to present to you Secretary Jan Castriciones. Okay. Kung si Jan, si Secretary Jan, namamahagi ng lupa sa magsasaka sa Maynila, namamahagi rin ng lupa para sa mga mahihirap nating kababayan. So kung papasin ninyo, masaya ako na partner ko, Doktor. Bakit? May pandemya pa ba? Pero bukas meron? Next week? Next month? At patuloy tayo pinapagawa. 4 milyon ang nawala. Bumudinis. Sa loob. Balik ko lapit-lapit sa speaker eh. Para tunog pa ng audio niya. Para makita natin sa loob. Habang may mga estudyante rito. Kasi dito sa Negros, ang internet may hika. May hika. Sa Manila, may tablet. Teacher, may laptop. Estudyante, may bandwidth. 20 gig per month. Elementary, high school, radio. Teacher, may bandwidth. Grade K-12, radio, 1,000 isang buwan. Pwede? Kaya? Sige? Bakit? Kaya pakilabang na ng tao yun. Ako ay produkto ng public education system. Nag-aral ako sa Ateneo. Ateneo de Tondo.
Rosario Mario Elementary School and Tondo High School. Ito ay product name ng daycare center. Kaya full-blooded public education system. Kaya sa mga kabataan, ako, ito, fresh na fresh. Dito ko sasabihin sa bayan ninyo. 30 minutes ago, kasi 1 month ago, tinanong ako, paano magkakaroon ng available mode of consistent, strong, stable internet connectivity in 7,100 islands. Sabihin, kahit nasa dagat ka, kahit nasa bundok ka ng tralala, may internet connectivity ka. Kanina, siyempre lang kasi maraming kabataan dito. Kasi ito ang pangarap ko sa inyo. Pero kanina, binigyan ng 30 minutes ago. Hindi pa alam ng video ito. Dito ko na lang sasabihin. Dahil ito rin naman igagawin ko sa buong Pilipinas. May awa niyo. Kanina, binigyan na ako ng authority, resolution to authorize the mayor to enter into contract with Starlink. Alam mo ba yung Starlink? Yeah. So, siyempre lang kasi, importante panananan nyo ito bilang pangarap. Kasi kung kaya sa Maynila, kaya gawin sa buong bansa. Starlink, sino may-ari? Elon Musk. Elon Musk, ano po ito? Ito ang mga low-orbit satellite sa mundo. Nalilibutan ng maraming satellite na liliit at mababalang at magbibigay ng internet connectivity para sa mga users. Anywhere! So let me say anywhere, kahit nasa Atlantic Ocean ka, kahit nasa Pacific Ocean ka, kahit nasa bundok ka ng Kanlaon, may internet. Kasi you have access to communication. It brings economic movement and fair access to every student. And more communication than we can use. Tingnan ninyo, ng puti. Ano nangyari? So while it is true that one of my vision is to connect Tawi-Tawi to Batanes via fiber optic, the communication highway or backbone through internet connectivity, meron tayong redundancy. And hopefully, in a matter of a day or two, we will send to SpaceX yung ating interest sa Maynila. Session muna kayo sa Maynila baka mag-umpisa. Kasi ito pala ng mga tubig at komunidad. Ito pala ng tubig at kayanan. Dahil mayroon ako na awan ko. Awan ko. Sa tubig nito, pwede natin uwi sa tubig. Kaya, mga kabayan, halimbawa, anak pagayon namin. Kami nito, ang alam namin, simple yung yan. Alam mo kung gano'n ka simple? Minimum basic needs. Ano ang minimum basic needs? Bahay,
eskwelahan, ospital, trabaho. Yung apat na yun ay pagtutunan namin ng pansin. Don't really lie. Because there is a threat, each and every one of us, and there will be maybe future threat to our health. So we will invest more in our healthcare facility. Lalo na itong COVID. Ang dami na. Alpha, Beta, Delta, Omicron, Delta, ngayon naman na, Deltacron. Tapos susunod yan, Megatron. Super fresh lahat. At pumanatag kayo, kaya pinili ko doktor para tutunan nyo. On the other side, we must learn how to live with COVID-19 and go back to work safely. Mga bata, gusto niyo naman pumasok sa eskwelahan? Please, ka lang. Wala na ako sa eskwelahan. I think it's high time for us. It's not healthy anymore, psychologically and emotionally. Sa kanila naapektuhan ang mental health ang kabataan. Ngayon, kasi sa mga bata, tapos na yung general plan, ito immediate. Naman yung immediate action plan because there is a continuing sa hirap ng buhay. Ano yan? Mataas ba ang grupo ngayon? Matataas na. Yung isang ito, maas. Ngayong ito, malamang. Malamang. Mataas ulit. Bakit? Dahil sa gulo sa ibang bansa. Yung, ang susunod na tataas, tataas, pero liliit. Tataas ang presyo ng harina, liliit ang pagkasal. Dati ang pagkasal, ganito ka pala eh. Kaya ang pagkasal, kasi nagdala ng palako. Tapos, wala naman, nakita ang pao. Ako eh, ang susunod na taas, bakal. Susunod na taas, gas. Karbe. Isa. Ang hindi na nataas, sweldo. Lahat. So, kaya. At ang susunod na taas, kuryente. Ngayon, 5 months ago, may sinabi na ako sa Tagla. Sinabi ko ito sa Tagla. Hindi ka dumarating ito. Kasi nakikita ko na, leadership, you have to project. You have to qualify possible worst case scenario. And that's what you call administrative ability. You project things. If worst comes to worst, ano ang dapat natin gawin? Hindi yung problema may worst, saka lang tayo magpapaning o may gagawin. Sasabihin ko rin sa inyo, malamang nakaroon nyo na rin sa commercial. Una, ito yung immediate narin mo. Para kawasan ko ng 50% ang buwis ng crudo. Pwede? Para kawasan ko ng 50% ang buwis ng kuryente. Ngayon, Yormen, baka naman makabawas mo, mag-uwi ang gobyerno. Tama naman. Totoo naman. Totoo. Totoong malulugi ang gobyerno. Ano magkano? 65 billion to 100 billion ang lugi. Pero, ang pagkalugi ng gobyerno, ito pa kinabangan na ng tao. Tama. So, pag
Ang driver, di ba, driver nila, driver. Bumaba ang presyo ng crudo, mas maraming pila. Tama mali. Si Mrs. magbabayad ng kuryente, naka-save, happy wife, happy life. Tama ba? Pag si Mr. maraming iniwi kay Mrs. Sa gabi, si Mrs. buka-buka. Buka-buka na yan. Hindi talaga ito ang gusto. Because ultimately, no matter what challenges, ano ang pagsubok, ginaharap ng tao, dapat ang masasandalan natin dito. Kaya ako, since San Victoria, una lagi sa ating tao. Tao muna. Kaya in the first 2 years of 6 years, awa ng Diyos, at sa tulong ninyo, ginawa ninyo akong Pangulo, itatawid muna natin ang tao sa pang-araw-araw na buhay niya. Nakaraos tayo. Di ba? Ilog ng Diyos. Nakaraos tayo. O di mga tayo. Punta tayo sa Mars. Ibig sabihin, bago tayo maharap ang malaki, unahin muna natin yung kakatayuan ng tao. Tama mo rin. Dahil yung magagandang bagay, kung ang tao man, kumukulong dyan. Tingnan ninyo, ito, pag pinakapot ko ng alas 12, mag-akulong pa ako. Walang pamaha. Konsisan. Hindi, bata-bata, wala pakilig. Kaya ako pinakita ko mga koordinador ng Berlin. Mga lorong ako, hi, I love you. Dito, sabi mo koordinador ng Berlin. Kaya nga, ito, nanay, sa Maynila, Benjabetis, ang mga senior citizen. Kakakain ng cake. Yes. At pinagpagpili sila, may cake sila. O tapos, buwan-buwan, meron sila 500 pesos. Kaya man, middle class, mahirap, lahat, 150,000 of them every month. Solo parent, 500 pesos po. PWD, 500 pesos. Pagkapapas, ay, bago masarap ba yung issue? Mahal? Meron yung mga nagtutulak ko sa Manila. So, bakit ko kayo? Bakit naging posible yun? Bakit kaya gawin pala? Bakit walang gumagawa? Masala niya. Dahil alam ko, ang pakiramdam mo, kapag wala kayong masisilungan, wala kayong masasarang, mga tiyak dyan, naging tapos. Yan, ang buhay ng nanasi. Kaya ayaw kong nanasin ng mga anak mo. Tama lang tayo, huwag na lamang sa akin. Kaya sa mga lolo-lola ko, I love you. Thank you. So, ngayon na, magandang magayon. Wala, kasama tayo ha, ang nagsasabi ng kapan, nagsasabi ng maluwa. Ano nga rin? No, sino walang kaya natas naman? Wala walang kaya? Okay, mga
batang ko, hindi kayo mawawala. Hindi ko so, wala na sa pera. Ang ulang ng pera, mali. Ako ganyan din. Isang ito ganyan din. Isang buwan ganyan din. Isang taon ganyan din. Yung taon na wala ganyan din. Ang taon na wala ganyan din. Dahil ako nito eh. Ano bunga? Oh, tingnan niya ha. Dito. Nasa mga nanay. Tatay. Kanina, pag-isip ko, umaga, ano mo na yung naisip? Paano mo kinarapos ang iyong mga anak? Tama eh. Kapag yan din ang isip mo. Nung sarili yan din ang isip mo. At malamang bukas, yan din ang iisipin mo. Tama eh. Pero paulit-ulit lang. Ito sa una, kasipag ka naman. Kasipag ka naman. Pinag-aaral naman ang anak mo. Pero parang ngayon ka sa buhay mo nga. Bakit? Sino na yung may kulang? Tao? Makasisino ka? Pero tingnan natin. Sige, mapakinggan ko kayo. Pag nalagay mo na natin yung gobyerno. Ang gobyerno, sino na mamahala? Tao. Sino nalagay sa tao sa gobyerno? Tao din! Alam niyo? So, wala na nilagay. At, every now and then, nilalagay kayo ng leader sa gobyerno. Tama ba? Sige. Yung sabi niya na, kaya, aminan tayo. Kasi kailangan ito eh. Para lang tayo kukwento sa kanto. Okay, hindi nyo kailangan pagditin kung sino. Ang tanong ko simple. Taas ang kamay na nakaranas ng bumoto ng presidente. Naboto na ako. Hindi ka kailangan sabihin kung sino. Kasi importante, naranasan na ang bumoto ng presidente. Tama ka eh. Ibig sabihin, binigyan natin sila ng pagkakataon makapagbono sa atin. Tama ka eh. Ito susunod ko naman. Diskurso. Walang away. Walang siraan. Paksa. At meron akong pakiusap. Kung meron na kami supporter dito, ni Doc Willie, ni Jan Casmisiones, ni Pam Palita, ni Samira Gutok, at ni John Benchison, huwag kayong makikipag-away sa Facebook. Keep it to yourself. Dahil bakit? Huwag niyong konsumihin ang sarili niyo at sasagot sa mga marites sa Facebook. Kasi bayad yun. Ay kayo, kaya? Huwag kayo makikipag-away. Huwag kayo ay support ng namin. Ayaw ko na away sapagkat sa away ng mga politiko, tumataas ang alikabok. At ang alikabok nakakapagpalabo sa mga ng tao. Tingnan ninyo paraalan. Tingnan ninyo ha. Ewan ko kung nasa inyo ito. Ano narinig sa lahat? Magnakaw, absent. Sabi nito, ping. Sino pinag-uusapan? Sino lang, kamari. Asa kayo? Tama? Okay. Maniwala ka? Wala mong pinag-agawa. Ngayon, meron akong sasabihin. Hindi ko kang pagpakalanan, pero pakwan lang. Pag mali ako, itama niyo. Okay? Liwanag? Okay. Una, umuha ko na kayo na
ang presidente. Tama ba rin? Ang una natin binoto dati, unahan. Binoto natin sila 21 years. Namuno sila sa buhay natin 21 years. Yung unahan. Yung kukunan. Ngayon, para patas tayo. Maaaring may ginawang mabuti o maaaring may kulang din. Tama rin. Patas. Pero hindi pwede i-kumple. Nakapangunan na sila sa buhay natin for 21 years. Hindi naman tayo sa kaya. Kawin ko lang. Iyan. Yan pa rin yung Philippine yun. Hindi ako naluloko. Hindi, pero paano ba sa mga ito, yung grupo na lang nila, para ayaw ko kasing, ang tunay kong kaway, ang tunay kong nilalabanan, yung kaya kong nilalabanan yun. Yung kaway, ang tawag ko nila. Ngayon, pinutuloy namin sila. 18 years. 18 years. Maaaring may ginawang mabuti. O maaaring may kulang. Tama na rin. Magaling pa kayo sa mga? 1 plus 1. 1 plus 1. Hindi kayo. Okay, 21 plus 18, ilan daw? 39. 39 years ng buhay natin. Ano man ilan mo? 39 years ng buhay natin, binigyan natin sila ng pagkakataon pareho. Ang alam ko, kamusta naman kayo? Sige. Ano? Pareho. Ngayon, kung may sasagot para sa mga payo ng matapin mo. Pwede ba lang? Kaya, patuloy ka sa bahay. Pag-usap kayo ng pamilya. Alam ko na? Oo nga, no? Napasin ko, parang sila binubobo natin. Dahil sila lagi ang pinagbibigyan ng pagkakataon. Meron na ito pa rin yung buhay natin. Tama ba? O ngayon, halimbawa ito mas pera kasi this is not about me. This is not about our candidacy. This is about your life for 6 years. O para pera. Kaya kung magpalaya, maniwala kayo sa akin. Kung ang buhay ninyo bumuti, gumanda sa panahon ng pangkulo ng pula for 21 years, iboto ninyo pula. Yes. Bakit? Ako nagkakaya ng trabaho para magtrabaho. Pero kung mas mabuti sa akin, at bumuti ang buhay ninyo sa panahon ng pula, iboto ninyo pula. Bagay lang. Tama lang. Okay, hindi bumuti buhay sa pula. Bumuti ang buhay sa yellow pig. Iboto mo, yellow pig. Tama ba? Okay, mukhang safe, right? Medyo bago tayo. Okay. Sabi ni Einstein, don't expect different results will come to you tomorrow if what you did today is the same as yesterday.
Naintindihan niyo? Sige, Tagalog na lang. Huwag kayong aas na may bagong mangyayari bukas kung ang ginawa mo ngayon ay katulad ng bagong. Tama? Kaya, kung gusto niyo maiba, iba naman. Subok na nga rin niya. At least, sa akin, pwede pa kayo magpangasakali. Sa kanila, pag sila tinawag nyo, iyak na! Sigurado na! Sigurado na! Sigurado yun. Ngayon sa akin, para naman hindi kayo masyadong umasa. Ay, hindi ka siya umasa kasi yun ang bumatambak ko. Sa akin, dalawang bagay ang nangyayari sa inyo. Una, pakapalpak ako. Tama? Pakapalpak ako. Pangalawa, baka naman hindi ko. Ako ang sagot ko dyan, simple. Sumugal na kayo ng 39 years sa kanilang dalawa eh. Ano ba naman sumugal kayo sa akin ng 6 years? Yes. Ang really ulit ito, gusto kong ipanas yung usapan. Kasi ayaw ko kayo matiligaw, pagkabanalahan, umakabarihan, kaibigan. Totoo lang. Buhay ng tao ito kung pinag-usapan natin. Kaya, sa iyo lahat ito, ano ang nagsigas ng ulo? Bahala ko dito. Hindi ako pipigil. Suyuin ng tao. At siguraduhin ko sa inyo, ako ang pupunta sa inyo, hindi kayo ang hakutin sa amin. Hindi mo kinawakan ko, hindi ka pagpalipanan sa inyo sa sarap. Pwede naman dito. Pero ayaw na ako sa kurso. Kaya, ako sa kurso nila, kung lagi isuha. Ito ang problema ko. This is reality of life. This is us. Kaya gusto ko lagi sa tao. Kaya bakit? Sa dami ng ako, humihingi at kumukuha ng kalasalo. Nagkakali, napakahirap ang kalaban ko. Ang kalaban ko, ang kaganda na lagi, pedigree. Kaya naman ako yung asal. O pero, ilan sila sa asal. Pero ang issue. I love you. Mas, katulad pa kayo ng tatay ko, meron din ba kayo isang salita? Kasi ang silang ko may isang salita. Ngayon ito, sa kamagalan may isang salita kayo. Makakupang kayo ng pagkain, mawala na buhay mo. Okay? Kanila yan! Yes. Subukan natin. Happy birthday! Nice to meet you. Hindi kasi yan. Okay na, subukan natin. Saan ba yung susubukan sa aming gagawin? John! Mga sinasabi niyo ako, ha? Sabihin tao, bakit?
Pagiging ng pabulero. Sabi ko, hindi nga. Basta kayo no bata. Basta na naman. Wala naman. Wala naman. Napapalong eh. Promise. Next man. Patay mo siya. Promise ha. Promise ko. Sige. Pero naman. Puntahan. Pagpagulungan na namin. Hello. Sige na natin. Hello. Gusto mo magkaroon ng kailang bagay mga bukas. Ano rin? Ang sabi ng mindset, baka mindset, gawa ka ng kailang bagay para may mga resulta. Ano rin? Gawa ka ng kailang bagay. Gusto nyo na ano? Pero gawin natin, dati-dati, ang politiko, tumagastos sa tumate. Ngayon gawin natin ang tumate, tumagastos sa politiko. Kasi ito, tansya ko ako. Ako, tansya ko lang. Siguro mga isang linggo na tayo dito. Eh, kailangan ko isang milyon. Milyon boto. Tama ba rin? But never underestimate the power of the stone. Ang bilis naman si Sender. Well, it's going one times two, times two, times two, times two, times two, times two, times two. 10 days, billion. Kasi exponential growth. You have the capacity to create millions. Paano? Paano na rin? Okay, gagawin natin ha. Gusto nyo tayo manalo. Piso lang ito. Piso lang ang bakang mo paano na taon na pinakabasan ng anak mo. Pura? Kaya? Okay, gagawin natin. Sige, Michelle mo. Sino ba ang set ko? Pumigil sa mga ibigay. Okay. Pero magandang kasi ko. Kaibigan. Magana. Kakilala. Pakilala na ng kapitbahay mo. Lahat ang pinagsasabihan natin dito, lahat ang pinapangarap natin, ang nagiging pangarap yan, kung bagong nangyari. Tinakot lang kayo ng mga kasilaw. Pero ang tao, bilago. O, sa cellphone, text mo, Mare. Mare. Iboto natin presidente is Moreno. Vice President Pili. Senador Jan Casticiones. Carl Balita. Salina Ruto. Ang panakay pera hindi siya mga nalimutan. 5-6. Joe Belcido. Kaya? Kaya? O, hindi mo na Rest space. Listas.
Betul. Kaya, walang salutan ha. Promise ha. Papantayan mo yung sisigilin ko kayo, kapamalan. Sa July ko, ako na lang sisigilin. Diba? Kaya ako, piliin nyo, o kayo, ayaw dito. Hindi naman tayo mga pagkain ng tao, di ba? O saan kayo nakakita? Hindi kayo tatapos ng ilong ninyo. Hindi kayo tatapos ng ilong ninyo. Sisto, Sulaiman, naglalakad sa kapagpulasan ninyo. Makabarong, makakaming. Presidente nga. Ako, sasasabi ko sa inyo. Sisto, ikaw ang natin dahil sa akin. Ako din ang gusto. Hindi ang gusto ko ng Israel. Ano ba yun? The power of the people. Ang dalawa ang tunay na masang Ilonggo ay isko. Okay? Tama? Kaya naman sa sobrang kayo sa amin. Pawi-pawi sa kaya. Pero so, ito. Ako, sa Maynila, batang-bata. Ang Maynila, hindi pa bumoto ng batang mayor. Ever, first time, they took the risk of electing a young mayor. In fact, may isa sanang Ilonggo. Isa sanang Ilonggo. Naging presidente ng bansa na mayor ng Maynila. Alam niyo sila? Mayor Lacson. Pinakasikat, pinakamagaling, naging mayor ng Maynila, nagpagawa ng PNL, nagpagawa ng ospital ng Maynila, isang Ilonggong mayor ng Maynila. Kung hindi namatay yun, wala sanang masalo. Dahil sigurado ang mananalo na presidente ng Manawaleo, si Mayor Lacson, na taga-rito sa Negros. Yes. But they gave me a chance at a very young age. Katulad, kung kayo magkamali, ang pinaka-golden age ng ating bansa nang bumoto tayo ng batang presidente. Alam niyo sino? Ay, ginagawa ninyo, President Ramon Magsaysay. Mahal ang tao, para sa tao. Maganda lang. Sana, wala makakatabi. Oh, shortly lang. Pero yan ang tunay na golden age ng Pilipinas. Alam niyo, ilan daw siya na boto presidente? 46. 47 na po ako. Pwede? Last na. Last na. Ito ba? Lalaki na. Huwag mo rin kasi mo kayo. Pero mo rin kasi mo hindi. Magparami tayo. Nakawar natin ito. Dahil naman, pag ako nagtagumpay, sana nakakita, pasyonero lang, naging pangulo ng bansa. Kung nangyari sa amin, pwede niya mangyari sa amin. Sana ko. Sana ko. Sana ko. Hindi na siya. Kaya? Pwede? Hindi? Sige. Uwi na. Kapag-uwi pa ako, pag-uwi kayo. Uy, hindi na kayo. Pag-uwi gusto. Getting aside. Getting aside. Say that. They go people. Pero kaya natin yan. Mananalo tayo.
Mananalo tayo. Mananalo tayo. Mga kababayan. So muli, maraming salamat sa malalampig niyang kilig, malalampig niyang kamay, at nagpapasulit niyang salita. Alam niyo, akong ini. Akong ini. Kaya, pagpanahin naman kayo ng buong kailangan. Pilipinas! God bless. Thank you. Maraming salamat po. Pilipinas, si Mayor Isko Moreno Dumaguso, Bombo, Daniel Sabi na ginapanal na tupo. Sa mga Damo siya fans. si Mayor Isko Moreno Bombo, Daniel. So live ko niya, ikan sa may Court sa Barangay 9, Ciudad Yasang, Kabantalan. Si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. 33 minutos manwa nakaligad sa tayo ng alas 12 bago lang niyo nabatan ng pagpamulong-pulong ni Mayor Isko Moreno Dumaguso dito sa siyudad sang Kabangkalan. Magapadlagan bilang presidente sa pungsod Pilipinas. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang
talaba. Sino bala ang hindi maganahang magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo, naghampak na sa 3
milyon ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? 45 minutos na kiligad sa tag ng alas 12. Pabalik mga kabayan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay South. To this time, ari sa Pia Kalinya, ang Co-op Promotions Head, si Ma'am Malo Paruco, daw kay hibalo naton, kung ano ng status sa sining ginapasaka nga kaso sa Seneco, Central Negros Electric Cooperative, sa punong barangay, sa barangay Singkang. Daw kag sa pilapig mga opisyali sa barangay, matapos na diskubrihan nga 5 na katuig nga wala nagabayad sa kuryente. Kag ginutdan sila sa kuryente, sa ulihin nagtap naman sila sa laing nga balay para magkakuryente ang ilang barangay hall. Kag nadakpan naman liwat. So ginapasakaan sa kaso sa ombudsman. Sa Pia Kalinya si Ma'am Malo Paruco sa Central sige, pinsar ko na sa Pia Kalinya. 45 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 12. Ginpasakaan sa kaso banwa daw sa Office of the Ombudsman ang mga barangay officials sa barangay Singkang sa pagpamuno ni punong barangay distrito. Kag suno naman niya sa mga kampo ni Sisal Distrito nga nagapadalagan bilang Vice Mayor sa Siyudad sa Bacolod. Suno siya kampo daw ini pamulitika, no? Pamulitika kuno ini. Ang sa aton diri sa akon pamulitika man o kung hindi pamulitika ang pamangkot may natabo nga pagpangawat sa kuryente, wala. May natabo nga hindi pagbayad sa kuryente sa Seneco, wala. No, kay ibutang naton ginsakyan sang politika, amo na gani ang dapat nga himuon naton ya kung politiko ka halong kagid nga hindi ka makahimo sang kun ano nga
kapalpakan or pagpangawat man, kaya mahimo kung hindi niya magtuhaw samtang wala pa eleksyon, pag eleksyon matuhaw ganang ining isyu. Kung kisama, pasalamat pa kita nga may during election period, kaya kadamo sa mga isyu nga nagtuluhaw, nga may kamaturan. Mahimo ang iban, wala sang kamaturan, pero laban-laban may kamaturan. Ini kabudlay ni siguro i-justify pa nga may lamod pa politika kay mismo ang Central Negros Electric Cooperative nagpasaka sini mga pagi sila nga lawyer, nagpasaka sang kaso, sang complaint dito sa ombudsman. No? Paliw lang ko contact sa kay why siya nagsulod, no? Pero okay naman to ang nasin mo ang link. Okay, sige abi. Sige. Kung daw lang alang siya sa Zoom, sa iyan na lang telepono, no? Ang promotions head sa Central Negros Electric Cooperative, si Ma'am Malo Paruco. Ay kadamo lang sa mga nagaguluwa nga mga issue kung sa tion sang eleksyon. Nga ang ako niya, pasalamatan niya kung chimpo eleksyon mo. Kaya ang mga nagaguluwa nga issue, hindi ya sila nga himo-himo lang, may mga matutuod nga issue. O, may mga matutuod nga issue kag may ara yaman nga himo-himo. Pero nagaguluwa, no, during election period, ang pila ka mga katuntuhan nga ginaubra sa nga pila naton ka mga opisyal. Kay mga sutil man ning mga politiko, dugay na nila nahibaluan, o kung kaysa dugay na nahibaluan, pero hindi anay pag-ipagwa. Ipagwa kung chimpo na sa eleksyon. Pero may mga niya para matadlong na ton. No, kung may arag man sa pagpangawat sa kuryente na sa Barangay Singkang Airport, ati sabto ni, no? Pero initially, alang-alang man magpasaka sang kaso sa ombudsman ang Central Negros Electric Cooperative kung laslas ang balasihan. 5 katuig kuno banwa mo. 5 katuig nga tap lang sa kuryente ang barangay hall sang Barangay Singkang dira sa pustisang siniko nga wala nagagi sa kontador. Sa hulihin na diskubrihan sang siniko. Pagka-discovery sa siniko ay 5 na kuno katuig sa sa sunod sa report sa siniko 5 na katuig nga wala bayad-bayad sang kuryente. Banwa ang barangay hall sang Barangay Singkang diri sa siyudad sa Bacolod. Di konsumaho ng 5 katuig so sa pilayhan. Samtang ang mga makonsider na sa nga systems loss mo. Ang ining wala ginbayaran nga kuryente sang Barangay Singkang. Ang resulta sina mga kabyanan igina-charge na sa siniko sa systems loss. So sino nagabayad sa systems loss? Ang nagabayad ang konsumidor. Ikaw, siya, sila, kamo, kita, ako, isa sa mga nagabayad, sina. Tidaw kasakit man iya paminsaron nga may budget man ang barangay. May budget ang barangay tapos hindi agi sa insakto nga proseso, hindi patakod sang kontador na. Kag magbayad sang insakto nga balayran sa siliko. Samtang kita iya nga mga ultimo nga taho, hindi kita makabayad sang aton nga kuryente sa siliko. Utdan kita sang kuryente, may balayran ka pa sa pag-reconnect. O ginawa naton yak nga pangabudlay nga magkakita sang kwartang inugbayad sa aton nga elektrisidad. Samtang ang isang liya ka barangay, ini suno ya sa report sa siniko ang isa ka barangay, maning Barangay Singkang. May 5 katuig nga nag-enjoy sang paggamit sang libre nga kuryente kay waya sang kontador. Nagadiretso ya sa poste ang ilang ginagamit nga kuryente. Tinadiskubrihan sa siniko. Ti ginasukot ini sila banwa, ginapabayad. Ti ibutang ta mabayad, bayaran abisang sang Barangay Singkang. Butang tabi masiling abi ang Barangay Singkang si Kapitan Distrito nga aranagin bayaran na. Ti prang pamangkot, may natabo nga pagpangawat, wala. Bisan pagin bayaran, may natabo gyapon nga pagpangawat. Kay ano ang natabo nga sa sulod, hindi ka man makasiling unintentional ang pagtap sang kuryente sa poste nga wala mag-agi sa mitruhan o kung magsiling ka nga temporary lang kay may temporary lang nga 5 katuig. May temporary lang nga 5 katuig.
Hindi ka makasiling nga temporary lang ang pag-tap nila dahil sa nga kuryente sa poste sa Sinico. Imagine nyo banwa, 5 katuig nga nagagamit sa nga libre nga kuryente ang barangay Singkang. Wala sa nga kontador, kagulihila na diskubrihan niya sang Sinico. Imagine nyo na banwa. Di ko magsiling abi nga, okay na to, nasitol na to. Ginabayaran na to namon ang bill nga 5 katuig. Tiyasa lang sa amo sina. Wala na sang criminal liability. No, dapat may aragi dyan sang criminal liability. Kaya ang pagpangawat imo ginayang pagkabayaran ang pagpangawat santo sa aton yang kasuguan. Kung anong kabayaran sa imong pagpangawat, prisuhon ka o ano nga sistema, kinangawat ka mo. Ini nagakulugan kay nangawat ka, babayaran mo lang kinawatan mo, okay na, absilto ka na, hindi. Nangawat ka gidya eh. No, nangawat ka gidya. Kung nga pumuluyo, mag-demand nga pasakaan kaya kaso, pasakaan ka giniya kaso. Magluwas na lang, halimbawa ako, ginkawatan ko, tapos ginuli sa ako ng kinawatan, kag ako nga ginkawatan, nag-wave ako sa ako diya nga kinamatarong nga magpasaka siya sang kaso, hindi siya mapasakaan kaso, yan nagpangawat kay why naman ko yung intensyon magpasaka kaso. Pero karon ko ang bisa nagbayad pa na ang barangay, kung mag-insister ya karon ang mag-insister karon ang mga konsumidor, hindi. Bilang isa ka kooperatiba, ang isa ka membro sa kooperatiba, may kinamatarong yang mag-file sang kaso, maka-file kita sang kaso kay magapanabat gid ang barangay sa kung ano man ang liabilidad nga nasanto sa ilagin komiter nga krimen. Crime na yang ginkomiter mo. Imagine mo yan, nagpangawat ya sa kuryente. Kag nangindua pa ya ang ilang nga kaso subong, no? Nangindua pang ilang nga kaso kay wala labot nga wala sila sang kontador nga nagtap lang sila ya sang kuryente sa poste. Sanggin utdan sila sang kuryente sang Sinico kay na diskubrihan nga wala gili sila nagabayad. Wala gili sa kontador. Ang natabo yan nga nag-tap naman sila ya sang kuryente. Nagtap sila sang kuryente banwa sa isa ka balay. Pati itong balay itong gintapan sang kuryente na rimalaso pa. No? Illegal connection. Illegal connection naman ang ginhimo nila. Abilidaran gid. Amo na kabudlay bla kung gisa, no? Nga sa isa ka nagapangalagad sa banwa, kung isa do madula ang imo yang moral ascendancy, no? Magsagad kaya ka baligya si mo ko galingon nga daw ano gidya ka maayo ka maayo ang imo pagpalakat. Igo katapusan gali may ginatago ka sa likod sini. Ara na sa piya kalinya ang co-op promotion head si Ma'am Malo Paroko sa Central Negros Electric Cooperative. Ma'am, mayong hapon. Hello, ma'am. Okay. Sige, 5 minutos ang nabilin ka magandang kita sa tagnang alauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sa Udto sa piya kalinya, no, ang promotions head ng Central Negros Electric Cooperative, Ma'am Malo Paroko, no, sa piya kalinya. Ato na bing i-welcome, no, sa pinagi sa aton nga Zoom interview, no, si Ma'am Malo Paroko, no, ang promotions head sa Central Negros Electric Cooperative. 4 minutos banwa ang nabilin kabagadakan kita sa tagnay nga launa. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Sige. So, tiyan mo na, no, ang nagabayad sa sining mga kawatan sa kuryente, ang tanan nga mga konsumidor, ang tanan nga mga miyembro sa nga kooperatiba nga nagabayad sa ilang monthly electric bill, may kabiyan ka nag-reflect na damo. Ang systems loss mo, dila na yan na sumada ang mga kuryente nga napagwa sang Central Negros Electric Cooperative na distribute sang Sinico nga wala mabayaran. Kung sa mga basiwa pa sang una, mga
non-revenue, ano ganito, NWR, non-water revenue, okay, or non-revenue water, naman lang napagwa nga tubig, nga wala gid makabayaran, way makakwartahan sa nga basiwa. Tiyan mo man sa electric cooperative, may mga kuryente sila nga na-distribute, nga wala mabayaran. Kay wala mag-agi sa kontador, kay ginkawat ang kuryente. Di ano ang matabusin na? Kay way ginbayaran, kay ginkawat ang kuryente, ikarga ina sa balayran sang konsumidor. No, sa tagsa ka bill sang konsumidor, ma-reflect ina dira. Although nga hindi magitama kadako ang bayaran, kay tingob kita nga magabayad kung pila kita kalibo nga mga konsumidores. Pero do kasakit man sa aton buot nga bayaran naton ang kuryente sang mga kawatan. Kawatan ang tawag sina, ano pa man abi ang tawag? May ibang pagkita nga term sina. Kung kuha ka sang nagamit ka sang kuryente nga wala mo ginbayran, alang-alang masiling kita nga manughulam sang kuryente. Kundi kawatan, no? Kawatan sang kuryente. Kung pambalong kita do, galit kita sa magnanakaw. Ha? Pambalon, galit sa magnanakaw. Galit kay ay oo. Banwa. 2 minutos na bilin nga magadangat kita stag na ngalauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sa udto. Sige na lang, ipagi na lang sa telepono kung walang alang siya. Okay? Sige. Kay nagkuan subong, lain ang aton nga internet connection. Utro man ang aton nga mga internet connection eh. Siling ni Tatay Digong, maganami ng aton nga internet connection. Piti na kadasig. May mga third telco player nga nag-invest man para nga mapadasig kuno. Ang kwan bala, ang lain naman nga telecommunications company, di mo magyapon ang natabo. No? Masyado magyapon kahinay ang aton nga internet connection. Diriya sa pungsod Pilipinas, nagaigod banwa. Daw maadasig pa magdalagan ang bao. No? Sa sining kadasigon, sining kahinayon sa aton nga internet connection. Ti karon kay Bangod City, daw may mga kabudlayan kita kung isa sa komunikasyon. 1 minuto banwa ang nabilin kag magadangan kita sa tag na galauna. Diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbo hanay sa udto. Sige na lang, balikan ta na karon na dugay-dugay. Ang pinaka mga report kay karon na dugay-dugay anytime, any moment from now, interview kita sa kay Mayor Isko Moreno Dumaguso, isa ka presidential candidate daw mga kabyanan nga nagbisita diri sa probinsya sa Negros Occidental. Tama lang na karon. Di kay Aridio, no? Kay way mamagasiling tani dason, magambal ka kun waay kay para nga ma-forward ang number kay para matawagan. Di kay masinyas ka lang yang wala pa manggalida. No? Ka simple gilang sina. Kung wala pa, iambal nga wala pa para nga makontak sa iyang number. Kag hindi tayo magsalig nga pinsan naton ara na nakabasiwa niya tumabaton ang link sang Zoom. Sige, magabalik mga kabyanan ng ining nga palatuntunan pagkaligid gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang oras?
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Okay, pabalik na mga kabilang sa mga pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhan ay sa udto. Sa Pia Kanidya karon ara na si Ma'am Malu Parroco ang promotions head sa Central Negros Electric Cooperative. Mama yung udto. May ugto bombodan, may ugto sa aton mga tagpalamati sa bombo. Okay, kumusta na ni Ma'am ang ginapasaka nga kaso, nga complaint sa ombudsman batok sa barangay Singkang sa pagpamuno ni punong barangay Rosini Distrito, Ma'am, ining kaso nga pag ginaaligar no nga pagpangawat sang kuryente. Bombodan, ginpasaka naton sa Office of the Ombudsman ang reklamo against sa barangay captain sang barangay Singkang Airport together with the barangay secretary and the treasurer, no? Kung basit mamangkot sila nga adito gid naton ginuna because they are public officials, no, and accountable ang aton public officials sa Office of the Ombudsman. Wala pa na ilabot sang criminal case, no, sang Anti-Pilferage Act. So ginuna naton dito sa Ombudsman because the public servant sila. Okay. So ano gini ang natabo, Ma'am? Paano ni nadiskubrihan nga may aragali sila, nagamit sila sa kuryente nga wala nakagi sa kontador tuod ni 5 katuig nga wala sila bayad, Ma'am? Yes, Bumbudan, no, wala gid kita gali kabalo nga amo na ang natabo kay actually before sina may ara na sila tutupad nga lapit lang bala kay nautda na sila kay wala nakabayad sang kuryente, and then lately nag-tap sila sa isa dira pamalay, I think nag-tap sila dito gindo bali do ila lang bala nga do amo lang ni ila front pero dito sila naga-attach ang barangay, and ato man nga pamalay, no, nga gintapan nila wala man nakabayad do kadako man sang bill. Wala na nabayaran, so nautda na naton. So pag utod naton wala kita gali idea nga for almost 5 years ang barangay hall nagatakod diretso sa aton nga linya sang kuryente without passing sa aton kilowatt-hour meter kay wala sila sa metro mo. So amo na nadakpan sang Seneco sang last year lang, I think November or December, November I think. Oo, so nadakpan sila amo to nga ginkuha, and then ang tao ato supposed to be nga ginpakadto sila to settle sa Seneco ang barangay, but what they did atong tao nga nautdan to sang gintapan nila do nagkadto diri sa Seneco pagkaaga kay ma-process naman sa reconnection, but we did not allow it, wala naton ginallow. So nagulat kita sa ila para mag-settle sa ilang obligasyon kay ang Seneco. Once mag-settle ka, wala naman tega pa sa kaso kay ginabaton ka naman lang na nga bisa may sala ka sa na-apprehend ka sa pagpangawat sa kuryente. Once mag-settle ka, ginabaton na sa Seneco. Ang settlement man na importante kay nadula ina ang amount of electricity sa aton nga sistema kag dapat bayaran gina sa nagkuha. So amo na nga gina-settle naton, but the barangay wala gid sila nag-settle sa aton. Okay.
So bali ano ni 5 gid ka tuig. Paano na hibaluan nga 5 gid ka tuig? Gintanaw bumbudan ang ilang nga record kung saan sila gin-disconnect, no? Na wala gid sila wala gid sila ang record nga gin-disconnect ang barangay hall. May sa record naton daw mga 5 years, 2000, 2022 na kita, daw mga 2017, no? So, dako na siya kayo, naglabot na sa milyon. Kag wala gid kita idea nga nagadiretso sila sa aton linya. Kay kami gani, nagakadto pa kami, nagadulong kami sa mga aton mga social outreaches, nagahatag man ta sa Singkang Airport, may mga naghatag pa kita sa ila sang appreciation sang pag-election sang Seneco nga kadako man sang bulig ni kapitan at actually kanami isang bulig ni kapitan sa aton sang pagpatigayon naton sa election in spite of the pandemic, no? So nag-appreciate kita but wala gid kami idea nga amo na ang hindi I mean dinding ano ni may dindi ang una ni paano ni gani nga nautdan ang barangay, ma'am? Paano na utdan? Wala sila kabayad. Hindi, I mean, sang 2000, ano pa ni siya na utdan? 2016, 18? 17, I think. 17, sa record. Hindi lang gito kay wala. Kung di kakita sang papeles nila. But mga 5 years, bala? So bali ang rason dili nga nautdan sila kay sang may arap pa sila kontador, wala sila kabayad sang ilang bill. Wala. Dako ning ilang bill nga wala mabayaran antes pa man sila nautdan. Hindi gid ko makaano no kay ang record actually ara sa aton nga apprehension section. Okay. But kung isip-isipon naton bumbudan no sa pila ka tuig nila siguro amount naman sa milyon ang ilang na gamit na kuryente. So bali daw nalipatan nyo lang, daw nyo na ma-check nga matapos nga nautdan ang barangay hall, daw wala nyo na check nga wala gid sila naka-process nga magpa-reconnect. Siguro sa aton sa apprehension no daw bisa even ang aton nga mga meter readers no kung tan-aw naton nga wala gid na diparahan nga may kuryente sila nga disconnected naman sila. So daw na mislook gid siguro nakaluyaan pa sila for 5 years nga wala makitaan and then amo to nga na diskobrihan nga amo na gali wala sila gali sa metro nga nagasigi sila tiga aircon man ang ilang barangay hall. Pila pa na offices sila may mga aircons. So bali pagkatapos ng nautdan, amo to pagtap nila sa isa ka balay? Una nagtap sila pero atong balay nga ato daw wala man to kabayad to kadako man to sabi do mga 200 man bala. So amo to pagdakop sa ila sang nadakpan sila on the day pagka next day atong tawo nga ato nga ginatapan nila nagkadto naman diri kag mag-process naman tani kani kay tinabalaan na bala sang Seneco nga nagatap na daang so daw wala to ginalaw. Okay. So matapos ato sang wala na sila to katap sa balay nag-tap sila diretso sa poste. Sa poste na oo. Dito na sila nag-tap sa poste. So bali ang pagtap nila sa poste ano kalawig ni ma'am? Hindi lang gid ko ka kay actually ang details wala sa mga tanan-tanan nga mga ebidensya sa ila kay di Manila mahatag sa aton nga legal nga office no kay daw gahalong man bala kita sa sang mga documents naton. So hindi lang gid ko ka basta amo na nga daw lawi gid na sila nga wala nakapatakod sa aton sang kuryente. So wala sa settlement ka natabo wala sa anong pinaka-latest ni kay ang pahayag abi naman ang dipinsa naman nila nga daw gingamit kuno sa politika ang ining kaso, ma'am? Natabuan lang gid siguro bumbudan nga subong campaign period kag election period ini no nga tiempo kag natabuan gid nga both ang family members ni kapitan nagadalagan sa local government naton nga election. Natabuan lang gid siguro pero ang aton nga campaign sa Seneco sang anti-pilferage siya padayon inaya mo and if kung may nagapangawat siya dakpon ta gid na no. Kay gintagaan taman time ang aton barangay barangay hall to settle with us na padala naton sila sang notice nga ma-settle sila sa aton but wala gid sila sang effort to settle. That's why we were forced to file a case against sa ila. Okay. So, despite the pila several
nga ang attempt nga mag-reach out sa ila nga sitol daw agad daw amo na nga gin-file na gid lang niya ang kaso. So anyway, kay tikon go ahead, ma'am. nagdakop kita bumbudan, nagabilin man kita sa document sa ila mo, may ara kita document nga ginabilin sa ila, nga amo ni isettle ni sa office, amo ni siyang amount nga kagtuon mi dito, amo na balaso, but wala effort sa part sang Singkang Airport nga barangay to settle with us. Pero daw may nabatian ko nga pahayag nga daw nakasitol na sila kuno. Masettle sila? Daw nakasitol na kuno. I don't know, wala ko idea kung nakasettle sila. I don't know nga nakasettle sila, pero maagin kasakaan din sila sa aton sa ombudsman. Oo. Sang lang gani ni Ma'am ginpasaka, anong adlaw to? Actually, ako gani wala idea na nawagpasakon ang isa naton ka media. So I told ko wala ko idea kay nag-leave man ko medyo lawig-lawig ang leave ko. So amo to pagtawag sa ako niya Miss Malo, nagpasaka sila sa ombudsman. So ay wala pa ko idea, tayo wala pa kami na update. So the next day amo na to do, I think to Monday. Okay. Ang isa sa mga rason abi ko nga daw na Malaysian kay the same lawyer nga daw mo naghimo sa mga affidavit para nga mapasaka ang kaso. The same lawyer man nga nagpasaka sa disqualification case, nagapadalagan Mayor diri sa Bacolod nga si Anay Congressman Albi Benitez. So daw mo naging napahayag nga daw malisyoso kuno pag-file kag may lamod pa politika. So na siguro natabuan lang gid no? Natabuan lang gid, but amo lang na ginambal natin sa liwat nga ang Sunecoya is really serious. Actually bumbudan grabe subong massive subong ang aton pagpangdakop sa mga gapangawat kuryente. In fact, our OIC manager sa engineering nagaupod na gid sa team. And kami man mga sooner ang amon nga PR team, ang amon nga team maga-document gid through video sa mga magaladakpan. So amon nga gina-warningan naton mga kauturan no nga kung sige kamo da ka pangawat sang kuryente, maabot gid ang tiempo nga madakpan gid kamo, mabalaan gid naton. So kabay pa sa aton man mga utod dira nga kay balo nga ilang matupad balay nagapangawat sang kuryente, i-report gid sa aton kay amo nang nagadugang sa aton balayran sa kuryente nga nagadako tungod sang system loss. Okay, sige. So bali amo naghambal ko gina sakit man ni sa batyagon sa kwan sa mga sakit man ni batyagon sa mga consumers nga kada bulan niya nagabayad kita sang insakto kag halos magani ginawan man naton kapag kita sang inubayad para lang hindi mautdan kuryente. Pero samtang sa likod sina may ang aton ginabayaran na dala na ning ang systems loss tugas ang pagpangawat sang kuryente. Sakto gina bumbudan tuod gid na sakit gid no kaga amo pa ni bala nga mga binulan halin sa last year kataas gid sang system loss naton. Grabe gid ang ang even ang Suneco naga-suffer man because of that kay may amo ang aton nga system loss nga ginabayaran may cap lang na siya. Kung magsobra for example ang ginaalaw sa aton bisang NEA is only 11%, no? Magsobra dira sa 11% na siya amo nang tulungaon naton no balayran sa mga konsumidor. But if it becomes butang tabi nag 15%, nag 17%, ang the rest of that 6% will be paid by Suneco as an electric cooperative. So sa aton ginaiyang mas source ang bayad sang sobra. Amo gani? Amo na ang kasakit. Magamit na panatani sa aton mga development sa aton nga kooperatiba so gamiton naton sa pagbayad sa mga ginakawat na kuryente. Sige. So, why pa man sang latest update no, from the Ombudsman kung saan ang hearing sila? Yes, Bombodan, wala pa man. Ma-update lang kami sa inyo from time to time. Okay, sige. Ma'am, salamat din sa imong oras. Bombodan, salamat din sa time. Salamat mo sa aton mga tagpalamati. Kag mayong hapon sa inyo tanan. God bless kid. Si Ma'am Malo Paroco, ang promotion head sa Central Negros Electric Cooperative. 16 minutos ang nakaligat sa tagnang nga una, positive no gipasakan kaso kapila naging padalan na sang notice nga dapat isitol na sa barangay Singkang ang ining ilang balayran baw milyon man siguro ni ang sa ilang initial computation na labot man milyon ang balayran sa Central Negros Electric Cooperative. Sa sulod mga kabayan sa 5 ka tuig nga wala ni sa bayad-bayad sa kuryente sa Suneco. Naot na ni sila sa kuryente kaya wala man kabayad.
Huwag kabayad na utan sa kuryente, imbis nga sitol nila ilang nga bill, nga bayaran nila para nga ma-reconnect, dito sila nag-connect sa isa ka puluyan, di karong kay daway man makabayad kay pati ka sang bill. Nautdan man ang nasamit niya nga tag-iyas ang balay, kag dito na diskubrihan nga dito gali sila nagtap sa ang ila sila nga kuryente. Hindi na sila makatap dito kay daw hindi naman makaproseso to ang tagbalay kay pati man kada ko ang balay ran daw ay mamasitol. Kay daw ay mas sila mapasugtan to nga magpatakod liwat kay ti may kaso nga illegal nga connection. Di ang ginimo sa nga barangay parang may tayo yun sila nga supply sa kuryente sa barangay hall. Makagamit sila sa kuryente, makagamit sila sa aircon, computer, kag iban pa. Ay, nagdiretso sila takod sa ilang nga kuryente sa poste. Wala na nag-agi-agi sa kontador. Sa pag-sumada sa Central Negros Electric Cooperative, naglabot mga kabilang sa 5 ka tuig nga nagakonsumo sa nga kuryente ang barangay Singkang sa pagpamuno ni punong barangay Rosini Distrito. Wala bayad-bayad banwa. Imagine nyo na. 5 ka tuig man nga agunto tagabayad sa aton nga bill nga ginsakop na niya ang barangay Singkang ba? No? Ginsakop na bayad ang barangay Singkang. Kay ang system loss nga sumada total sang siniko kung ano man nakadako ang kantidad tunga-tungaan tanan bayad sa tagsa ka bulan. 18 minutos na nakaligid sa tag ng ilauna. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. This time mga kabiyanan ko na report ni Bumbo Grace Lynn Lubaton sa Piagilinya. Bumbo Grace, please come in. Ulan, lalo ko sa buong sa municipality o Lubaan. Especially there is area no sa Luis Tembrevilla Elementary School o kanya tawag na Hinubaan Central School, Bombodan. So, subong natin niyon, ginahulat sa ato sa mga kauturan, diri sa Banutay Nubaan, ang pag-abot ni Yorme o ni Mayor Isko Moreno kay subong, posible nga nag-biyahe na Bombodan, padulong diri ang alkalde. Bombodan, ang mga katawhan diri, gamat-amat naman pakalto, kalabanan, motorsiklo, may mga angkas pala, at ang mga kapulisan, kag iban pa nga nag-secure sa area, ay naman sumalapad ni siya Bombodan ang iya sini nga kugpaan ni sa likod, kaya ko sa tubangan Bombodan. So, sa likod ni siya mahugpa, ang iya sini nga sakyan. Yes, dito sa likod Bombodan, so magahod ko sa, magahod. Kalabanan nga ari diri, mga kabataan, lakpa lang ang sa legal age. So, kagina, pag-abot tayo sa munisipyo, sa Hinubaan, ang mga katauhan dito, dutay pa man lang, kay aga. Kasusubong, posible nga damo na Bombodan sa mga nagpadulong dito para nga ipakita mga suporta sa ila sini nga gusto nga kandidato si Mayor Isko Moreno. Kaya dito sa town hall, ang iningi town hall Bombodan, tupad na ni siya sa municipality of Hinubaan, kung munisipyo, dito na yun sa right side. Kaya padamo sa mga pulong-puan nga na butang na dito, ang kaso ng inuto, kaya Bombodan, kung i-compare mo siya sa Kabangkalan mala, sa to parehas lang man ang kadapoon nila dito sa isa kasulakan sa Kabangkalan Catholic College kung hindi nag-grandali isa ka kandidato Bombodan. Okay. So bali, dira sa area, mga kadamo na mga tao, sumusibo pag-blubanta? Sa kung pag-blubanta, Bombodan, mga katawhan diri, mga lapit na shin. Lapit na shin. Dan kalabanan, mga kabataan, gidya, kasakay sa mga motosiklo. Perti pa kainit na subong? Yes, Bombodan? Perti pa anong panahon na subong, mainit na subong? Yes, Bombodan, tigid ka init, paso ikaw karon, mainit pag hindi nga man Bombodan kay mga ginapagpunta ta mga launa, 40 Bombodan abot si Mayor Isko Moreno. So bali inang mga tao nga makita na subong ang mga nagahululat pala niya sa dalan pero sa din gid dayon maditso gani si Isko may ara na dira sang area nga dira sa mapamulong-pulong. Yes, Bombodan, pag-abot niya diri sa Hinubaan Central Elementary School, Bombodan,
naga-convoy ni siya, no, padulong ni siya, pamudan na yun, sa Municipality of Binubaan, sa munisipyo, sa diin, hatay siya participal, no, sa alkalde, sang Banwa, pamudan, kag maga-proceed na sa town hall. Okay, oo, sige. So, posible damo man itong mga tao to subong nagulat man. Yes, pamudan, posible sa sining mga tinion, madamo-damo na ang mga katauhan nga harang na dito, naga-prepare na, naga-ulat na sila sining nga gusto nga makita, no, si Mayor Isko Moreno. Pero ano ang what time exactly ang So, pamudan, mga 1:40. 1:40? 1:40. Okay, sige. So, papadan man tayo ang tanan, dugay-dugay, kay pila naman lang ka minutos sa atong pagahulton, no, sa pag-abot ni Mayor Isko Moreno. So, ari na diri, mayo man ang tiyempo, hindi man mag-ulan, layo sa pag-ulan naman. Daw, kuan man daw, hindi man mag-ulan ta siguro Although nga may gulugal o. Hindi papadan. Go ahead. Kainit, halin pa kaginat ang aga. Pero do may gulugal dira, do nipis man lang guro, no? Wala kay papadan, sa aton nga nahamtangan, wala gisang galong dito sa munisipyo sa Binubaan, wala man sang galong papadan na actually gabi nagtulong sa mga balhat namin. Ate, sige, okay na siguro, balik lang karon dugay-dugay, no? Palipod-lipod ka na rin sandong kay basi mahimo ka na da karon uga. Oo, man, no? So, mawalan, ato ni karon pagkakaan sa update sa pag-abot ni Mayor Isko Moreno diri sa Banwa sa Binubaan. So, ini si Bombo Grace Silva sa report para sa Basang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. Report direkta mismo sa Banwa sang Hinubaan sa di na mo ni ang next stop ni Mayor Isko Moreno Dumagoso sa iya sini pagbisita mga kabayan diri sa probinsya sa Negros Occidental sa pagkampanya sa iya pagpadalagan bilang presidente sa pungsod Pilipinas. 24 minutos na nakaligad sa tag na ngalauna. This time mga kabayan ko na ito report di Bumbuan si Dulce Rilla sa piyak kalinya. May dugan siyang report partigyapon sa Seneco. Do may pagnubo sa Balayran, no? May pagnubo sa Balayran mga kabayanan sa kuryente, no? Apisar pa nga nagasaka ang presyo sang gatong pero may ara sang pagnubo, no, sang residential power rate. Subo nga bulan sang Marso. Titanaw naton abi kay wala pa kuya na tagan sang bill para sa bulan sa Marso Bumbuan, hindi ko pa makita kung nagnubo, no? Pero ang akon to sang unang nga bill iya sa diri sa balay nga taga-lumapaw nga basta taga-lumapaw sa nagligad ko nga bill so sa pagka nubo-nubo. Kay ti siyempre way naman nga way na sang aircon nga ginapandar mo. Bumbuan, please come in. Bombodan, nagnubo sa mga around 60 centavos Bombodana or 59 centavos. 0.59 centavos in Chacto Bombodan ang ginubo sang per kilowatt hour sa rate sang kuryente naton base sa pagpahayag sa aton sa Central Negros Electric Cooperative sa gihapon ni Ma'am Maria Luisa Paroco. So ini Bombodan, despite the fact that di gataas ang presyo sang gatong, pero nakapanubo suburang Seneco. Nakapanubo in the sense Bombodan, waay pa man kumbaga na niya daan, napagwa na niya nga daan ang pagnubo, no, sang nahambal na nila ang pagnubo, yung panubuan nila ang presyo ni sang rate, no, sang kuryente. Kay manti di ba sang Tuesday naman lang recent indicted nga si Mana abi nagasaka ang presyo sang gatong. Pero Bombodan hindi nakapakot kay Marso ni subong. It could be nga base kung April, yes. Di ang pagsaka kung pagnubo sang power rate sang Seneco, nagadepende lang man iya sa sa supplier kung pila iyatag yang nga presyo per kilowatt hour, no? Ti kun magbatyag yang supplier magsiling nagpasaka kami. Mapasaka kami kay tungod nga nagmahal ang production cost namon, di amo naman mapamahal naman pero hindi man abi basta-basta ya ang kun sa elektrisidad yan ang paghambalan Bumbuan, hindi abi basta-basta makapasaka mo kay maikonsulta pa na sa niya, hindi ba
sa Correct National na siya. Electrification sa NEA, no, National Amo gani, Electrification Bombodan. Administration mabumbuan. Yes, no. So sa ila nubo kiti Marso, pero we'll see hamba ni Mama Maria Luisa Parroco Bombodan kung ano matabo sa aton by April. Kabay pa nga di ba may rollback ma next week ah. So kabay pa ya nga hindi lang niya maapektuhan kay kabalo ka naman no. Ang kuryente taya Bombodan niya basic kumbaga kinanglanon giniya sang tawo ang kuryente, tubig, mga basic na naton nga mga necessities. So that's why nga kung magtaas ni ganito medyo nagolo-alboroto man ang pila naton ka mga kauturan kiti apektado man kita sina maski sinentimos kag piso-piso dako na nga epekto Bombodan sa aton especially kung pila nga danang consumption mo di bala kung pila na ang kilowatt hour nga imo nga consumption no. So Bombodan Depende sa pila sa imo nga konsumo amo na kadisling ko konsumo. sang Oo, uli nga kunya nga konsumo sa kunya nga residensya nagsyado kanubo kay man gamay naman katama ang gina-consume ko nga kuryente mo. Gani, sana all, no? Kay ti, ato kay kapangin-hangin sa yas-yas ang hangin nga manami mo, no? So, kung wala ka diri located, di sa syudad, di medyo gulugin ot, Bombodan, ti manubo giring imo consumption. Bombodan, pamatian naton si Mama Maria Luisa Parroco, ang co-op and promotions head. Nagsubo kita, oo. Nagsubo kita by 0.59. The 60, almost 60 centavos, Bomboan. Okay. Anong rason sinamis? Bali, sa ano man nagyapon sa charges man sa nga generation, transmission. So, ang expected kita nga mataas ang aton rate by ganit panawag sini kay tungod nga nagsaka ang mga rates sa aton nga gasoline kag mga diesel, no? Yes. But luckily kita yan nagnubo kita by almost 60 centavos. So mas siya ang rate siya last month is 11.50 something, no? 11.5123 so bongya is 10.9 to 10. So a decrease of 0.59 1 day per kilowatt hour sa aton nga rate for this month of March. Naaman ma'am nga ma'am, i-clarify ko lang nga kasi ang gasolina kaya grabe gid ang pagtaas pero nga amo na siya ma'am. According sa aton diri nga core plan, it is attributed to the net reduction in generation, transmission and system loss charges nato, no, as well as other pass-through charges such as lifeline, senior and VAT. Wala pa ta kabalo man Bomboan kay pagsaka yes ang gasolina nakagwa na niyang rate naton mo nakabill na sa aton generation, so hindi kita sure base sa month of April kita magsaka hindi na ta kabalo. Oo. Pero kaya ang March siya nagdubo gid taya. Nagdubo gid kisaya. So, with this ma'am, ano imo mensahe para sa mga pumuluyo ma'am? So sa aton mga pumuluyo, no, so ka-uncertain gid although nga nagdugo kita by almost 60 centavos, ka-uncertain gid sa aton nga power industry and also ang aton balang especially ang aton sa mga pagsaka sa world market sa mga fuel naton. So ang aton gina-encourage kang gyapon sa aton mga member consumer owners pero sa aton ng mga consumers is to save lang gid, no, conserve ang energy as much as possible. Niara man kita gina-post sa aton na Facebook, no, mga ways to conserve kag maka-save kita sa energy. So visit our Facebook kag amo gina-try ta gid nga mag-ano kay hindi ta kabalo basta sa next month mahal. Oo. Hindi ta kabalo. Kami ganin nag-prepare kami sa abi namon dako gitang increase because of the fuel increase but nakaluyan sa Ginoo hindi kita yan dako nagdubo pa kaya by almost 60 centavos Bomboan. Oo. I-refresher talang liwat din kita gani gakuha sang supply natin sang power. Actually ang aton ginagako ami ara pa ta part sa KEPCO Salcon may ara man kita subukay nag-end na ang contract naton sa wholesale electricity spot market. Nagkakuha man kita kami ara kita sa pump consumption ug may-ari man kita diri sa Pulo Partidan. Amo ni aton mga power supplier. So ang grid tumambala sa Panay okay na po? Ang naguba or ang sa Cebu ang na-main mo. Ang sa Cebu ay ang naguba pala ma'am. Ang sa Cebu sa Amlan. Hindi pa siya okay gid kay I think ang Manila kuno mga 2 to 3 years pa na kuno ang repair works nila. One good thing is gin-charge nila sa aton ila repair works tungod sa kabudlay but nagareklamo kita sa ERC so gin-refund kita sa to kag wala na nila sa mga gina-charge. So basically wala effect. Wala na epekto sa aton ma'am
wala na to siya kay ginreklamo na to mga dangalas tanan ni electric cooperatives so nagreklamo gito matian kita sa ERC. That's why sa January ang ato na refund dito ginatingog nagama bill ang ato rate for 7 pesos lang to. Yes, okay. Buwan. Ma'am, thank you so much. Thank you kita Buwan. Buwan. Thank you, bye-bye. So Bombodan, nabatian natin si Ma'am Maria Luisa Parroco, ang co-promotions head, no? So klaro naman na medyo somehow may mayong balita man sa aton subong, hindi lang permis na kay. Bumbuan. Yes. Na check mo na imo nga bill, may bill ka na da kung nagnubo na gid man. Wala pa ko Bombodan. We'll see, no, para sa Marso, no, okay, para ako abonta. niya mga line of 2 pa na maabot ang bill mo. Ako mapariho ta kay lapitay lang tanga duha, DC2 kadra sa Mansilingan. Oo, Bombodan. So amo man na ang aton niya nga inugabot sang bill. Basta So we'll see mga Bombodan. due date kuna do mga March 27 blana mo. Correct. Amo na ang mga pizza. Oo, kay kabalo ka diri lang ko sa pihak mo. Oo. So amo na siya Bombodan. Oo. So we'll see Kay pasalamatan tama na Bombodan kay amo ning mga sinakay sumungsang presyo sang gatong, no. So Bombodan Daniel, ang Sinico dependent pa lang gina sa supplier nga sa pagsinakay actually kay ano man ang epekto yabi kun magsaka ang krudo kay Wyman sila naga-producer iya sang kuryente ang Kipco Salcon man tuyang naga-produce ang kuryente para sa Sinico. Oo, amo gani man Bombodan, no? Sige, So, Bombo Daniel, amo ning update. Report nato ni Madulong para sa pagpangalakad sa bombohanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Sorilla. 33 minutos na kaligad sa tagnang alauna. Tiyan mo itong mayong balita man sa Sinico. May ara sang pagnubo sang balahiran sa kuryente sinimbulan sang Marso. Tanaw nato na kung may pagnubo. Pero kung hakog kaya sa paggamit sang kuryente, damo kaya may mga aircon ka, electric fan, plancha, electric stove, may tanan-tanan lang ginagamitan mo kuryente, suga ang kadamo-damo, sa kwan lang sa pagpasiga lang suga sa kada gabi may pulo ka suga nga siliga at hindi dako gyang blayran mo di ko may pulo da ka suga nga ginapasiga mo sadto kung magsaka na lang bilis ang kuryente may kwan mo i-minus mo i-kwan mo i-50% na kwan mo anay i-cut mo anay by 50% bisan 5 lang anay ka suga ang pasigahon kung daw tama na lang kasanag okay na hindi pagpasanagon gid tama nga dugang pasang damo ng mga suga ang ginapasiga. Okay, this time mga kabayan, kuha na ito na ang report ni Bombo Franz Andrew Burgos. May kanta na sa reaction sa niya simbahan. Agot na banwa sa sining controversial nga excise tax. Di kun may harap pagyapon reaksyon ng simbahan pati sa ginaduso nga pag-suspender, isuspend lang anay. Magsin ka suspend, hindi na abutin ganun sinayang a certain period of time lang nga hindi na siya patuman. Ang hingyo malang isuspend ng anay for the meantime ang fuel excise tax kay samtang hindi pa stable ang presyo anay sa gatong sa world market. Ko na muna ang reaction sa simbahan. May arapas ligapon reaction pati sa excise tax. Ang mambal ko na lang patay na ning kausa. Naghando ng presidente sa rekomendasyon sa Department of Finance nga magapabilin i-retain ang pagpatuman sini kay kinalanon gid. Hindi kita magka-afford nga madula ang binilyon ka pesos nga koleksyon sa pagpatuman sining excise tax. Ilabi na gid subong banwa nga masyado ka dako sang kautangan ang aton nga pungsod nga amo nang siling kupirmi naglumpiga na kita. Sa piyang linya Bombo Franz Andrew Burgos, please come in. Bombodan matapos na isang pila ka adlaw o kung pila na kasmana Bombodan nga pag asod-asod nga pagsaka sa mga petroleum products. So dre Bombodan may mga nagkalain-lain nga mga sektor sa aton subong nga nagapanawagan gid no. Nagahingyo man Bombodan nga bisan pa paano na gitanay no paiwan lang gitanay na sining nibing nga mga buwis nga masamit rin naton ding nga gina kokon bla Bombodan nga do kita ginibla ang kapasan no
diri naton gin-check kag may mga pahayag man gani pumbudan di wala po sa nagdigad to ang mga inadlaw tong mga sektor sang mga drivers no nagatagis na sila ning ay bubunot pumbudan kay because nga grabe gid ang pagsaka sa presyong produktong petrolyo pumbudan diri sa sektor man sa simbahan kay because pumbudan sa palabuton nga Marso 21 ag 22 no may palabuton ning transport strike so diri naton gin-check kung ano ning mahambal pala sang simbahan kay because pumbudan tong kausa nila ni mag-upod man sila no sa nasiling nga transport strike so ang transport strike ina pumbudan nakit-an no kung ano gid man ang ugat sang nasiling nabi nga pagplano na mag-untat biyahe no kay because nga muni ang excise tax no o kun ang grabe nga pagsaka mismo sang presyo sang gatong no mga excise tax sa oil products so ti mo na pumbutan nga gusto man nila ipanawagan man no ti galing sa nagligad nga adlaw kahapon nga hindi gid mas spend ang nasiling ning excise tax so paagi sa Social Action Center sa kayo Father Chris Gonzales sang Diocese of Bacolod so para sila pumbutan di gaugyon sila actually sa mga drivers no kay sila mismo advokasya man nila pumbutan na magupod no sa sinibing plano man o kun hublag nga magauntat biyahe diri sa syudad sang Bacolod sa sulod ng duha ka adlaw may mga nagasiling daan nga hindi lang guro duha ka adlaw diba siguro mag-extend for 2 days ang nasiling ni nga transport strike so ang sa simbahan niya pumbutan ang ilang kinatan-aw ang mga pumuluyo no especially mga konsumidores ay mo ni pumbutan ang isa sa mga nagapasan gid sang nasiling ni nga buwis no kun ng taxes diri sa aton nga grabe gid pumbutan para ba ang simbahan niya di para sa ilaya ang mga kinaplano sa gobyerno no kaangay sang modernization program kaya mo ni ang mga pagtakas bala pumbutan sang mga hindi na manami o kundaan na biglang mga salakyan isa pa gina sa ilang nga tuyo man no so para sa kay Father Chris Gonzales ilan niya nga kinadapat gid nga apinan bala no ang mga pumuluyo o kun ang mga nagakinanglan especially sa muli nga nagapadayon nga isyu tuhoy sa gatong kag sa mga panginanglanon man sa pumuluyo pumbudan. Pumbudan may dugang diri nga payag ang Social Action Center no nga ginapangunahan ni Father Chris Gonzales na tuhoy sa mga isyu. Una may patigayo no nga untat biyahe ang aton transport sector sa palabuton na Lunes kag Martes kag kita diri sa simbahan nagasuporta gid no kag kapangita kita pamaagi kung paano pag isla buligan una nakita nato no nga actually hindi na gani kuno kinahanglan magpanawagan sa untat biyahe kaya naton nga mga drivers kag operators gambal na gani kasi hindi naging kami kakabiyahe bangon sa kamahal kaayo no sa inugtughong mas mahal pa subong ang diesel sa gasolina mo nabalaan man naton nga yes international ini nga problema bangod sa gera kag kung sa ano pagit nga mga rason pero nakita naton nga ano yan ang panawagan naton sa gobyerno naton anong mabulig sa gobyerno sini kay kabalo makita nga ang problema sa gatong may domino effect ini kadamo sa mga piktuan sobra 6% na gani kuno ang ginsaka sa iban pagit ng mga basic commodities kag ini matudlo gid naton rekta nga epekto sang pagsaka sang gatong ganya mo na ang panawagan naton enough bala ining mga ayuda kapati kita nga nami mani okay ang ayuda nami siya kaya makabulig ini sa mga nagakinahanglan labi na gid sa transport sector sa mga pangunguma naton pero amo gini pa lang solusyon nakita naton nga yes may mabulig siya but probably it is even doing more harm than help mo sila why ketane ang solusyon nato niya mas sustainable no kung tagaan to kamo subong kuwabi ang gobyerno tagaan ta kamo 5,000 sa subong okay makabulig sa mo isa ka semana okay pero
ano yan epekto sa psyche sa aton workers kag sa aton mga drivers, operators. Wala taon sa gihapon ang gobyerno as provider lang gid. No, lakata sa gobyerno, mga limos na to, mga ayat na to, bulig ka to. Hindi, wala nagabulig sa psyche sa aton ng mga trabahante na magpabakod, no, sa ilang, kung sa ano pa, hindi sila empowered sa gyapon. No, gani, ang aton na ginalagtaw, gaya, do band-aid solusyon lang ini. No, nagabulig siya, pero ito hindi gidman. Okay? Ang aton ginalagtaw, paano kaya naton mabuligan ang industry? No, paano nato mapnubuan ang presyo? Kinanglan actually ang ano sila diri sa mga pamangkot is prioritization. No, prioridad gibla nato sa mga build, no? O kung paano naton ya makip-afloat ang aton ekonomiya. No, mga mo sila bala. Paano naton ma-empower gaya na holistic kag sustainable ang aton nga mga farmers. Ara gyapon ang importation, mahal gyapon ang abono, hindi gyapon sila makatindog sa ilang kauglingon. Masalig lang kita permi sa ayuda. So una kita nag-empower. So gani, matahom siniya nga latawon ta niya pagkabilugan di nga programa. Nagabulig bala ang aton nga mga tariff laws, nagabulig bala ining aton nga excise tax. No, ano bala nga ahensya nga nabuligan sini. O kung nagapahapos lang ini sa ang obra sa gobyerno sa pagkolekta sang tax. So, amo ni tani nga mga bagay. O nga tani tunan sang maayo. Like for example, ang oil deregulation law nga sige ginagyapon nga ginaduso nga kita ang mga simple nga mga tao amo nagaantos sa Okay. Bombo Andro. So, yes, Bombodan. So, amo to ang sa bahay niya sa simbahan. So, isa mo ning issue nung ginapanawagan man pila ka mga drivers kag mismo Bombodan ang pag-ulik kay Manila, no? Sa mga pumuluyo. Especially sa muni nga problema sa buong Bombodan. Ikaw tanaw na doon nagapamigado actually, daw makasuspitso kita ang gobyerno daw hindi para sa katawahan. Imagine mo na ang excise tax ipatuman gid. Kay nga binilyon ka pesos ang matipon sina diri. Daw kung may kung ipatuman ang excise tax. Kung i-suspend ini kung i-suspend ini binilyon ka pesos sa madula man sa kaban sa gobyerno. Daw patay-patay sa mga gobyerno ka pangita sa paagi para makatipon sa damo nga kwarta nga para nga ibayad daton sa aton kutangan. At isakto tong hambal ni Father Chris Gonzales kay nagambisyoso man ang gobyerno nga nagsasagad ya kapatuman sang build program nga ginalantaw naton basi hindi pa man gid kinahanglanon ang inang pila ka mga infrastructure project nga ginutangan naton sa dako nga kantidad para nga ipatindog lang. Nabalang ang akon nga ehemplo diri Bombo Andro amo ni. Halimbawa sa isa ka balay, no? Sa isa ka balay, isa ka puluyan, isa ka panimalay, ang isa ka amay, no? May puluyan siya, may para sa iyang mga kabataan, sa iyang asawa, sa ilang may mapuyan sila. Ang iyang balay karon daw may nabuslot lang sa atop, ti daw nagtubod magulan. Ti karon ang gusto sa amay nga parang gwapo na gilang dayon hulabon ang tanan nga atop kay islan sang lungspan, no? Islan sang lungspan, gwapuhon gid ang balay. Kagimo na lang gid mansyon. Do kay parang malipay ang mga kabataan mapalakpak sa kay tatay. Palakpak sa kay tatay kay nami ang balay. Kay halin sa balay nga do may tulo gamay, gin islan sang lungspan sa uli ginimo na gid lang nga mansyon. Gali kay wala kay balo mga kabataan nga nagpalamunggo na gilis tatay sang pang-loan to ya housing loan nga daw hindi na niya masarangan mabayaran. Nga at the end of the day, pwede man lang galito yang samtang nga wala pa siya sang kapasidad nga magbayad. Kaya walang alang pa yang kwarta sa bulsa, alang pa yang pundong nga kwarta, pwede man galito tani nga baklan to sang pangkula ang atupto kay gamay man lang tong tubod. Pwede man lang galing hindi pag-ipatindog mansyon. Galing kay nagpatindogin mansyon si tatay. Amo na nga nabudlayan karon si tatay kay tungod nga dako ang iyang balayran nga kautangan sa loan niya. Doon na lang butsing ganon, no? Why man kita magsiling nga pagkamalauto nato ni ang build program kay nami gimani nga may ara kita sa infrastructure project.
Pero tadi gin prioritize ba lang kung may arap lang sang iban nga mga dapat hindi anay pagpunduhan. Kuan mala na mo ning economics mala ginatawag Bombo Andro. Bisan sa aton nga puluyan sa imo nga pagpangabuhi da, ikaw nagsugod ka na sa pagpamilya, may bata ka na. Hindi bala gina-prioritize mo na siya di nang akon unahon mabakal ko sang gatas kag diaper o kun unahon ko niya bakal ko ya sang mayo ko nga sulok-sukon or mabakal ko sa mga appliances sa balay. Hindi nang i-prioritize mo, mabakal ka appliances sa balay, ipatiles mo imo nga salog o kung unahon mo anay ang diaper kag gatas sa imo bata. Ngayon diaper kasi siyempre bombo ng kagatas. As simple as that. Amo na kani bombo no? Di dapat i-priority pala no kung ano gid man ang dapat i-prioritize mo budan. Dapat i-prioritize nato ano dapat i-prioritize. Kay balo ka Bombo Andro, ano ang rason kun nga ang kadamo sa mga kultura naton nga lugmok sa kautangan? Ilam mo ginaya lugmok sa kautangan nga halos daw hindi na makabata kag nagpamigado pagid gani. Tungod sang inabalang ambisyon nga hindi ginaya ma-deny, hindi ba bisan sa mga subong nga panahon. Hala, pag kundin ganitong bago naman nga gadget, mabakal naman to sang gadget. Bisan, pwede pa natin nga gamiton man ang gadget nga sa aton. Kaya kung anong pinakalitis, hindi man kita gusto magpaulihi. Damo nagakautangan. Correct. Halos hindi na sila makabadbad sa ilang utang. Tungod sina. Kasimple man lang, para nga hindi kita magpamigado, nga hindi kita malugmok sa kautangan, nga daw halos hindi na kita makakaon, i-prioritize naton paminsaron ginaton kung anong aton mga needs kag kung anong aton mga wants. No, diriya sa aton nga gobyerno mo man di ba do panimalay man ang pagpalakat sa pungsod Pilipinas sa aton gobyerno Bombo Andro? Correct it. Yes, Bombudan. Amo gid kay subong ang pinaka-basic daan subong ya Bombudan is ang panginanglanon kay susulod sa balay, especially ang bugas, no? Kag mga kalanoon kita Bombudan, kaya mo na dapat ang ano gitaton tutukan bala. Kay kung once hindi niya mapunggan ang muning mga problema diri sa atong pungsod, ibudlay na Bombudan makonsider patay nga daan nga third world country. Tapos amo pa na ang standard sa aton diri sa pungsod nga nasiling nga ang ining administration to nalupong na matamat ang pungsod sa mga kutangan. Bombudan maintindihan ta maguro kaysa nagligad nga tuig sa pandemic, no? So do nag-invest kisang madako ang atong pungsod, amo na nga ginatinguan man siguro Bombudan no nga mabatak ang utang naton pagi sa muling nga okay man na nga dako ang kautangan sa pungsod tungod nga nag-pandemic kung nagtupatanan sa pandemic ang utang ang saan masakit pang kumaturan dira dako ang ginutang naton hindi equivalent kundi dako ang atong ginutang hindi siya equivalent sa aktual nga nagtupa sa dapat nga pagatupaan kay mas dako pa yang porsyento ang nagtupa sa bulsa sang iban. Amo gani man amo gid Bombudan subong daan subong amo naman no ang 200 pesos naman nga bulig o kun mga ma-address ni ang problema sa mga petroleum products dito hindi magnupo sa 12 milyones ka mga households ang possible nga makabulig tira naman Bombudan ang mga sektor sang akunahan siya sang gobyerno nga matuon dira no para ma-plus target no kag mahipid ang nasiling naman nga panibago naman nga plano sa aton nga gobyerno Bombudan. Okay, sige. Yes, Bombudan, para sa papangalagit sa bumbuhan ni Soto ni Bombo France Sandro Porcos, para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombo France Sandro Burgos. Amo na ang kamaturan banwa nga mahimo subong basi bla magabot ang tion kung hindi pa gid naton mabatak ang aton nga dako nga kautangan basi bla wala na si may magpaulam sa aton nga mga basi hindi na mapapalom sa aton ang World Bank or iban pa na nga mga bangko sa luwas ng pungsod kung iban man nga mga kapungsuran do ka ngay blato sa natabo sang una sang mga late years na ni Presidente Ferdinand Marcos nga nakuan kita mo ang Central Bank na sang una na bankrupt na why na overstated gani kita mo sa tunga time ng mga early 80s wala tumo no overstated kita sa aton yang nga dollar reserves gigin pagwa naton sa international community sa mga bangko sa mga lending institusyon
sa iban nga mga kapungsuran nga may ara kita sang pundo pa nga mga $600 million. Pero igo katapusan sa pag-check na dito nga mautang na kita sa World Bank. Uy, purdoy, why gali kita sang pundo? No, kag bankrupt na gali ang Central Bank sa tunga time. Tiyan mo na nga masiling tatuod nga kadamo sa mga proyekto man to sang una si Presidente Ferdinand Marcos, si anay Presidente Marcos. Pero dako man to sa unang kautangan. Nga ang may ara sang presidente nga gusto gid ang damo project, no? Nga damo sa mga infra project kuno gin patindog. Kaysa project mga kabyanan, maabanwa, bisan ibasihan naton sa mga LGUs lang, kung dito nga may mga project dito tiya may dako nga kwarta. Bisan ano pa niya ka-deny sang aton niya nga mga natungdan nga mga opisyalis. No? Why ko ya gina-generalize, basi mimo ang iban, why man niya nagabaton, pero may mga nagabaton niya sa kickback eh. Kung may proyekto ya may kwarta da, hindi na yan matupatanan niya sa kontraktor ang kwarta. Ha? May damo na yang pagkakantuan ng kwarta, samtang damo proyekto, may mga nagamanggaranon. So, nami yang may proyekto, mangutang para may proyekto, samtang may proyekto, may kwarta. Oh. Isang una, bankrupt ang Central Bank, muna ginisla na rin ang Central Bank, di mo na nga Bangko Sentral ng Pilipinas. No, pagkatapos nga na bankrupt ini nagtigbalo yang ngalan ginislan sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Sige, basibla tanaw naton kay basibla malumpiga ang sunod nga presidente magpungko sa Pilipinas sao. Sa siling perti na kadako ang kautangan sa pungsod Pilipinas. Amo na rason banwa nga hindi pwede nga i-suspend ang excise tax sa fuel. Binilyon ka pesos sa matipon nga pundo sila diri. Imagine mo na iyawat pa man ang binilyon ka pesos para nga ibayad naton sa aton mga kautangan. No? Amo na nga siling ko nga okay man lang nga nagpangutang kita sa dako, nagpangutang sa dako ang gobyerno kung nagtupa sa insakto. Ang kalain lang kay dako man ang kautangan naton sa pagka-pandemic. Kay kuno mabakal kita sang bakuna. Pero damo man kalabanan sa bakuna nga nagabot sa aton, donasyon lang to. Tara man lang kunong kwarta sa kwana. Ara man lang kuno ang kwarta sa bangko Way man kuno matandog. Pero ang mga gingasto to yan nato niya sa Farmali o sa pagkontrata nato sa Farmali nga mag-produce ang mga kinahanglanon sa pag-pandemic. Ano to ya? Isa ina ka classic example ba no sa ginatawag nga korupsyon. That's why nga daw maano gid ang aton nga mga opisyal nga magpagwagid sa dako nga pundo kay punduhan so sa kalipay pa sang sa kasagsagan gid sa pandemic nga nag-ECQ kita. So sa kalipay pa yaman wasang mga ara di sa gobyerno nga may ara sang kinahanglanon nga dako nga kantidad para sa pagbakal sa mga PPEs kag iban pa nga kinahanglanon para maaaway naton ang coronavirus. Kay tungod nga ara na din sa mind nga basta gani may ipagwa nga kwarta, may mapasulod ginaya dayon. Automatic na di sa aton nga pungsod Pilipinas, basta may ginpagwa nga pundo, may mabuhin ginada para may ipasulod sa bulsa sang tawo. Kinakulabos kita banwas ang oras. Diri sa ato ng pagpangalagad sa panatuntunan bumbuhanay sa udto, ubdan na magitabuas supod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio